What is up mga katibon? In today's video, yari ta karon sa ginaistoryahan sang tanan ang Iloilo Fishport Complex. Mabakal ta diri sa mga manamit, priska pero barato lang yung mga seafoods. Tapos syempre, paluto ta eh. Parehas na isang adobo nga lokoso. Wow! Tiyama na ito mga katibo, no? Subong adlaw, nag-crave kami isang adobo nga lukos kag pinirito nga bangros. So, nakadto kami dire sa grabe kasi kat nga Iloilo Fishport Complex. Damo gid actually sa inyo nga nag-recommend nga magkadto kami dire. Kinakambal ka mo nga manamit na barato pa. So, nakambal ko din nga, abi-abi, makadto matato sa Iloilo Fishport para magpuntrip sa mga manamit, preska kag barato nga mga seafoods. Pa. Anyway, kasi grabe, naging kami ka-excited mga katibon nga magbangaw subong adlaw, no? Kaya nanamian ko diriya sa Iloilo Fishport Complex. Kay diri na diya gadong ka ang mga fishing boat, which means perti na diya kapriska ang ilang mga seafoods. So yari na ho, opdi nyo kami bala kay malagulagaw to diri sa ilang fish market, ho? Kagtanawaman bala kung ano kada ko klase lokos, so sa mga rain na naginiya kuro sa mga lokos, so kay perti na giniya ka mga dalag ko. Kag syempre, may ari man di mga alimango, eh, hindi giniya madula, no? Kag natural, may ari diya mga madala ko kag perte ka priska nga mga isda. Arang gamay nga pulaho, lapu-lapu na guro, pero ang iba niya hindi ko sure kung anong nang ilang mga pangalan, no? Pero one thing is for sure, tana na sila mga manamit kag mananam. Especially nga priska-priska gid, ari ako sure gi kuya nga bangros ini. Kag sure man ko nga makaunta sang pinirito nga bangros subong adlaw. So man to, while gahulat kami mag-open ang palutuan namon. Mabidyo-bidyo ito diyan ay sa mga gahimbis kagahiwa-hiwa sa mga isda ho. Kaya kuya, personally, nalingawi ko ni maglantaw si Ilaya. Aryo, nan, tanawaman bla ang precision sang knife work ni Miko ho. Hindi ko sure kung anong alat ng isda na no. Pero I think lapu-lapu na kay pula iyang alawas tapos puti iyang unod ho. Nan, grabe ah. May nabalaan magikuli sa mga isda ba? Kaya tungod gina siguro kaya nag-star kami diri sa Iloilo. Kaya specialty diya sa Iloilo, seafoods gid, kag native nga manok. Anyways, nagdamo na ang mga tao, mga katibo, no? Including na da ang mga display sa mga madalagko ang priska nga isda. Wow, grabe. Ang mga mahilig na sa seafoods, no? Kadtong ikaw mo di dapat sa Iloilo Fishport kay malingaw kay kamudiya. So, ano to? Siyempre, nag-order na naman kami. So, amon yun yung order first. Ang paborito, kaginakrib ni wifey nga lokos. Ipaadubo ta na karon ah. Arap lang nga itom-itom, gitlang iya nga sosaw. Tapos, i-ano, isamo ta diyon sa aton nga mainit-init nga rice. Wow, perte. Ginakaroon mo. Tapos, nag-order mo kami isang yellowfin tuna. Pasabawan ta kang pakilaw ah. Para the best, gitlang igo haw. Kag siyempre, last but not the least, ang dako kag boneless nga bangros. Ipaprito ta na iya para may prito, may adobo, kag may sinabawan bala. Kag dirita nagpaluto mga katibo no sa Lydia Etire. Tandaan nyo lang number 5 ni sila mga katibo, medyo sa may uluunan unhan as sila gamay. So kadto lang mo to ah. Ebe digi ka mo daka paluto. And just to let you know, ang paluto din nila mga katibo is 120 pesos. Tapos kung half kilo naman is 80 pesos. Ang amo na nga price is pwede na kamo na kapatula, pwede na kamo na kapaadobo, pwede na kamo na kapabuttered shrimp or alimango. Kag kung ano pag itang gusto nyo nga klase nga luto ah. Ang ilang nga prito diya is only for 50 pesos. Kamo na to mga katibo, no, yarin na. Naginabot ang aton nga mga ginpaluto. So first gid ang aton nga ginpakilaw nga yellowfin tuna. Tapos ang aton nga pinirito nga bangros kag adobo nga lokos. Wow, perte. Tapos syempre, ang aton nga ginpasabawan nga yellowfin tuna. Tanawa man bala mga katibon ang iya nga sabaho, gagatas-gatas kid ho, perte. May batwa na mga katibon which means perte gina siya ka nanam ya. And speaking of nanam, hindi na ko kahulat matilawan ang ilang nga kinilaw. Kag syempre ang aton nga adobo nga lukos no. Nan, among gina ako nga ginulat-hulat ho. Ang ibutang ang iya nga ano bala, ang iya nga sarsa-sarsa bala sa on top of rice ka mainit-init bala. Abi-abi, ma purse, bite na kita be. Arin ho. Tsakto-tsakto lang gina pagluto mga katibo no. Humok sa lukos. Ang iya nga saltiness, ang sweetness, perfect it siya. Perfect it siya ipare sa aton nga mainit-init nga rice. Kag syempre, padas na taman sa aton nga ano eh, kinilaw nga yellowfin tuna. Abi-abi ipare sa rice nga may aras ang sarsa sang nube, sa lukos be. Pa, syempre.
manamit mananam gid no. Tanan niya, manamit mananam basta priska ang aton nga seafoods kag tsakto-tsakto gid ang pagluto. Di bala. Kag speaking sang tsakto nga pagluto, diri na naman ta sa pinirito nga boneless bangus. Wow, grabe. Basta tsanya sa bangros ya, perte gid ka nanam ya. Kag yan na. Si wifey naman ang first bite nan. Wow. Te, kamusta man ang ilang akilawin? Siyempre, deserves ang second rice eh. Wow, grabe. Piyong-piyong kag yumyuhom, kag may gamay nga todo-todlo eh natoran. Wow, grabe. Nabulong gid ang amon nga cravings no. Ang pinirito nga ano bala nga bangros, nga perte ka crispy, kag ang iyang atyan nga perte ka tampok, check. Tapos ang ilang nga adupo nga lukos, nga perte man ka nanam, kag ipare sa rice ang iyang nga sauce, check. So, thank you gid no. Iloilo Fishport Complex kag Lydia Eatery number 5 kay naano gid kami, nabusog gid kami kag nasatisfy gid kami sa mga priska kag matambok kag madalag ko nga mga seafoods diri sa Fishport. Kag yari pagigali ang ginahulat sa tanan, ang amon nga gingasto diri ang total is 870 pesos. Dala na ang amon nga ginbakal nga lukos bangros kag yellowfin tuna plus ang paluto rice kag ang amon nga Mountain Dew. So perte na siya kasulit no. Sa amo to kadamo 870 pesos lang. Te, amo lang to mga katibo na. Thank you gid sa inyo nga pagtan-aw kag siyo na raman buwas. Bye-bye.